Sa number 6, 1,800 ka mga empleyado sang probinsya sang Negros Occidental ang ginpaidalom sa duha ka adlaw nga surprise drug test. Ginsiling ni Provincial Administrator Rifrando Diaz nga ining ikaduha na nga batch ukon ang yadtong wala nakapa-drug test sa una nga ginpatigayon ini antes ang bulan sang Hulyo. 700 sa nagpaidalom sa drug test mga nagatrabaho sa ospital kag 1,100 naman ang capital base. Ginkasugtan sang Human Resource Office upod sa nagpatigayon sang drug test nga antes magtakop ang Disyembre mapatuman ang ikaduha nga batch sang drug test. Sunod kay Diaz sa mga regular nga empleyado nga nagpositibo sa una nga batch ng drug test ang gin-assist man sang probinsya sa ilang rehabilitation pero ini ang sa kagastuhanan na sang natungdan nga empleyado. Ang contract of service, job order kag casual workers nga nagpositibo ang wala na gin-renew. Kabahin ini sa mandato ni Governor Eugenio C. Lacson para sa isa ka drug-free workplace. This is again in pursuance ang aton campaign drive ni Governor Bong Lacson to ensure that aton work environment drug-free, no? Again, it's a very serious campaign, and we hope that we clean our ranks sa mga abusers sa aton illegal substances. No? We have been assisting ang iba naton nga mga employees who were found positive, no, sa aton prior drug testing, no. Especially the regular employees niya applicable, no, gina-guide sila on how to rehabilitate themselves, of course at their own expense.